Maayong gabi mga pinalangga ko nga mga kauturan. Yari naman kita sa aton pagpadayon sa aton nga stewardship revival nga aton ginsugdan sa nagligad nga mga gabi sa theme nga God First. Isa ka suheto nga gintiguluhan, una ang Dios. Sa karon nga gabi akon ginatamyaw ang aton mga pinalangga ko nga mga kauturan. Happy Sabbath. Isa sang mga kahigayunan nga aton gina welcome ang nahauna nga mga ginutlo sang adlaw nga inugpahuway. Halipay kita nga ang Dios nagtipig sa aton sa bugos nga semana. Akon kamo nga gina pangabay sa pagtipig sini to keep the Sabbath holy paagi sa paggiya kag pagtoytoy sang balaan nga espiritu nga si amo ang magadumala sang aton mga pangunauna kag sa aton balatsyagon samtang kita magapadayon sa pagtuon sang iya mga pulong. Panamyaw kita sa aton mga pinalangga nga mga administrators. Happy Sabbath kay Pastor Inapan, aton nga pinalangga nga presidente, kaupod si Panimalay, subong man sa aton nga executive secretary kay Pastor Quijote, kag sa bugos man niya nga Panimalay, kag subong man sa kay Sir Evan Lorieso, aton nga pinalangga nga treasurer upod man sa iya Panimalay. Kaupod sa tanan nga mga manugpangabudlay, idalom diri sa Negros Occidental Conference. Happy Sabbath sa inyong atanan. Salamat gid nga kamo nagapadayon sa pagsakdag, sa pagpangamuyo, kag sa paghatag sa inyong ation, sa pagtanaw, paagi sa aton online worship, labi na gid sa aton mga pinalangga nga mga kauturan, mga senior citizens nga indi sila makakadto pa sa mga kaiglesyahanan, kag sa pagpakig-fellowship sa aton mga kaupod nga mga masigka-membro sa iglesia. Karon nga gabi, sa indi pa kita magasugod sa aton nga suheto nga ginatiguluhan siya pagkambyo sang palangitanan sa mga kahigayunan sa paghan nga panimbahon o kon sa Ingles turning business opportunities into worship platforms. Amo ini ang aton pagatun-an karon nga gabi. Sa indi pa kita magasugod, isa ka manami nga kinaiya nga aton unahon ang Ginoo paagi sa pagpangamuyo. Magaduko kita sang aton mga ulo. Amay nga balaan, isa ka dalayawon niya gabi, isa ka Diyos no niya gabi, nga kami makapalapit naman liwandira sa imo, sa pagpasalamat sang imo nga kaayo, sa imo nga pagtipig sa amon mga kabuhi, sa bilogin niya simana. Kagkaroon niya gabi, may kahigayunan naman kami liwan, nga makatuon sang imo mga pulong. Kabay pa nga may bago naman kami nga matunan, madugang ang amon nga katutom bilang mga tulugyanan, masapuan kami nga mangin isa ka galamiton sa sining isa ka sagrado nga panagon, sulimni nga panahon nga diin kami nagapuyo. Salamat gid nga opdan mo kami sa amon nga pagtuon karon. Kabay pa nga ang balaang espiritu magahatag sa amon sa maayo nga mga pagtudlo. Tagaan kami sang kaalam nga langit nun, mahang panamon kag may ara kami igo nga ihibalo para nga maaplikar namon ang mga butang nga amon matunan karon. Salamat gid sa imo paggamit sa akon, tagupod sa mga pagampo sa mga kauturan nga tanan kami magakalipay sa imo mga pulong sa ngalan ni Kristo Jesus nga amon maluluwas. Amen. Dapat bala nga magbuylog ako sa sikta nga pagpangalagad sing lubos sa panapos nga misyon sang Dios. Kinahanglanon gid bala mga kauturan nga kita magapakigbahin sa pagpangalagad. Kon may makita kita nga maalam kag tuhoy nga pamatan-on, masami nga aton ginatan-aw may makita kita nga mga pamatan-on bing may ara abilidad maayo maghambal, aton ginapaisog nga kon mahimo makapangalagad sila, mahimo makaangkon sila sang pribilehiyo nga mangin pastor. Amo ina kung kaisang aton nga panan-aw, imo ayhan na agyan ina nga kahimtangan sa tagsa ka mga pagpangusisa. Ako na dumduman ang ako namay sang nag-graduate ako sa high school, gusto ko tani nga mag-seaman. Pero ang iya pangabay niya to, mapastor ka lang. Makadto ka sa Mountain View, idulong taka. May mga amo sini nga pananaw kita sa aton mga pamatanon kung kaisa kag ang Ginoo nagaubay kag nagapatigayon. Do ano ka nami nga kita magapangalagad sa Ginoo kag magahatag sang aton nga mga talento dira sa iya. Ang kamaturan amo nga isa ka pinakadako nga misyonero sang damlag pa nga iglesia. May ara kita bantugan nga misyonero nga naka-record diri sa balaan nga kasulatan nga pinadala nga amo si San Pablo. Indi siya aton matawag nga manugpangabudlay sa karon,
samtang kita yan nagaulikid no sa duwa kasahi sang iya kabuhi ato nakita nga manughimo siya sang tulda mga abyan mga layang-layang no kag mga bulwaton pag misyon duwa ang iya nga ginahimo nagapangabudlay siya nagahimo siya sang mga tulda o kon mga tent kag iya ini nga gina patigayon nga makakwarta siya kag mahimo niya ini nga magamit sa bulwaton sang pagmisyon. Nakatuon kita sing madamo nga butang na hanungod sang ginatawag nga partnership kumbuyahan sa sagwa nga sikta sa pagpangalagad. So sa una nga bahin sang aton nga pagpamalandong sa aton nga pagtuon sining aton Stewardship Revival, una nga bahin nga akong luyang ipahamtang sa inyo pangunahuna, si Pablo manoghimo ang iya ginaubra layang-layang, manoghimo sang layang-layang o kuntulda. Ang mga record diri makita naton sa binuhatan Kapitulo 19, versikulo 11 kag 12, tuguti ako sa pagbasa. Kag nahimo sang Dios ang pinasahi nga katingalahan paagi sa mga kamot ni Pablo. Versikulo 12, sa bagay nga ang mga panyo o kon mga tampi gikan sa ilawas gindala sa mga masakiton. Kag ang mga balatian nagtaliwan sa ila kag ang malaot nga mga espiritu nagwa sa ila. Mga pinalangga ko nga mga kauturan. Makatilingala ang hitabo sa Efeso. Ang mga pagkabutang na nagadala sang mga katilingalahan amo ang mga panyo kag tampi ginatawag dire sa iban nga version ginatawag nga patadyong amo ni dala ni Pablo. Makawiwiling nga tulupang doon nga bisan si Jesus wala nagagamit sini nga mga galamiton. Ini tanan bahin sang ginagamit ni Pablo, panyo kag patadyong o kon tampi nga kun iya ni gamiton ang mga tao makaangkon sang mirakulo, may pag-ayo sa ila sa panahon nga iya ini ginagamit. Lain siya sang mga ginagamit sa una sa mga iskriba, sa mga rabay, may ara sila nga daw takurong na, pero kay Pablo panyo kag tampi o kun patadyong no sa mga may edad-edad maka-relate kamo sina kay amo ni ginagamit sang aton mga katigulangan sadto. So sa panahon sa mga rabay ya kag sa mga iskriba lain. Sa mga nagalibot nga mga manugwali, mga manunudlo, kag mga pilosopo nga mga ginagamit sa ito nga mga inadlaw, ang panyo ginatawag nga sudaria. Ginagamit ni sa pagpahid sa mga balhas sa sagwa. Subong amuman no, aton nga mga ginagamit nga panyo, no, kung balason kita. Kag ang patadyong o kung ang tampi, ginatawag nga siminsinta, ginagamit ini sa mga pagpune, no, samtang sila nagatrabaho. Ang paggamit sa mga panyo kag mga patadyong nagapahayag nga si Pablo sing masami masako sa mga palangitan-an sadto nga panahon sa iya pagpangalagad sa Efeso. Makita nato ng record dira kon may ara kamo balaan nga kasulatan, buksin ninyo sa unang Korinto kapitulo 9. Ara da ang kabugusan nga sugilanon sang mga pagpangalagad ni San Pablo. Ang pinadala nga si San Pablo isa ka lagting kag manughimo sang layang-layang. Record makita naton sa binuhatan kapitulo 18 mga bersikulo 1 tubtob 3. Tuguti ako sa pagbasa hambalya diryo sa bersikulo 1 sang kapitulo 18 sang binuhatan. Sa tapos ini naghalin siya sa Atenas kag nagkadto sa Korinto kag nakita niya ang isa ka Hudiyo nga giningan lang si Aquila nga tumandok sa punto nga bag-o pa lang mag-abot gikan sa Italia. Kaupod ang iya asawa nga si Priscilla. Bangod nga si Claudio nagsugo sang tanan nga Hudiyo sa paghalin sa Roma kag nagkadto siya sa pagkikita sa ila kag bangod nga kaangay sila sing palangitan-an nagdayon siya sa ila kag nagpangabudlay sila kay sa ila palangitan-an manughimo sila sing mga layang-layang. So nakita naton diri mga pinalangga ko nga makauturan ang pulong ginabadbad manughimo sang layang-layang. Sing masami nagakahulugan sang isa nga manugpanit o kon ining mga leader ni amo ning ginapang-ubra nila. Lain siya sang mga nagahabol no. Ang puluyan ni Pablo dito sa Sicilia bantog sang mga matahom nga mga bulwaton nga nagahimo sang mga panit sang kanding ang mga galamiton nga kinahanglanon nga iya ginadala para sa amo nga palangitan-an amo ang matahom nga kutsilyo may mga dulat no mga talom nga bagay kaangay sang dako kag maka himo sang tiko no nga mga bagay nga pareho sa mga dagom mo ning ginahimo nila ka ginapanami nila ining mga panit nga ila ginaubra. So hindi ini mabugat nga galamiton busa mahapos ya
ang iya pagkadto sa mga duong sa diin siya naganegosyo sini. Ang iya mga suki, baka nami sa mga suki yung mga abyan, kaya ining mga tao nga nagabiyay nga mga negosyante, mga sundalo, labi na gin ang mga pangulo, bugos nga ganarian sang Roma, bangod nga ang pagpuyo kung diin mabudlay sa ito nga mga inadlaw apang si San Pablo nagahimo sining oportunidad paagi sa ining mga negosyo. So si Pablo, ato na ibaluan dire sa record, madamo sa San Sinulatan di, sa Bagong Testamento, kaysang sa iban nga mga libro, nagatatap sang mga linibo ka mga milya sa duta man kung sa kadagatan sa pagbantala sang maayong balita. Grabe ang iyang nahimo mga pinalangga kong mga abyan, gintanaw kong mapa daw kapilaya taris-tarison, balik-balikon, libot-libuton. Ang iya nga paghimo sa pagpangalagad sa Ginoo, nagsulat siya sang pinakadamo nga mga tulunan sa Biblia, isa lamang ka manog panit, no? O kon manog himo ng nagabubra sa mga leader nga mga butang nga may katimbang upod sang patadyong kag mga panyo. Amo lang ni iya obligasyon, amo ni buluwato niya, amo ni ang iya nga palangabuhian. Ikaduwa nga bahin, si Pablo nga misyonero. Nakaibalo man kita sang ginatawag nga misyonero, mga pinalangga ko nga mga kauturan nga nagasalig kita sa pagpatigayon sang Ginoo sang iya mga blessing sa imo. Wala siya sang ginasaligan nga inadlaw ayan o kung simanal o kung kinsina o kung bulanan nga swildo, kundi nagatuo siya nga ang Ginoo magasapupo sa iya. May ara gid nga provision ihatag ang Ginoo sa iya bilang nga misyonero. Kalabanan sa mga didinalan nagabulig sa aton sa pagdayaw subong nga nagapanguna nga misyonero dito sa Efeso, nagawalis siya dito mga pinalangga pang mga kauturan 3 kabulan kag niyan 2 katuig. Makon mo na nga wali niya kung tanaw naton ning record sa Binuhatan 19 kapitulo 8 hasta gid sa Jespri, di ninyo mabasa dira kang ma-review. Wala niya gid tugutan ang mga kabudlayan nga magpauntat sa iya kag may kabaskog, may mabaskog siya nga kadalag-an sa bugos nga kadutaan. Grabe ang iya nga influensya, ang boldness niya, ang kasidlaya bala sa pag-share sa maayong balita nga may authority kag may conviction gid siya samtang nagapakighambal siya sa maayong balita. Paano ay Hansi Pablo no nagtimbang-timbang sang iya palangitan-an kag pangwali nga kahimuan para sa aton subong dumaburubudlay gawa nga makita naton ini nga klase sang pamaagi ang may ara sa iya. Paano yan ningin bulo balanse no, may ara sa nga palangitan-an at the same time nagapangwali siya. Amo ini ang pinakadako nga hangkat kapin pa sa sadtong mga labi nga handom bala nimo ang pagpangalagad ayhan sa mga sinuhulan o kon mga tinawag nga may ara mga duty kag may mga responsibility paangay abi sa mga full-time nga mga ministro o kon pareho sa amon. Maangko naton diri ang kaalam sa iya nga pagdumala kag pagpagamit sa Ginoo sa iya katapusan nga pamulong-pulong. Upod ang mga tigulang sa iglesia sa Efeso, si Pablo nagpabulas ang iya duha ka bahin sa iya kabuhi. Nagapangabudlay siya sing may kakugi. Perte kapisan nga tao, samtang ginabasa ko ang Biblia, mahimo naton siya nga huwaran sa pagpangabudlay. Nagatigana siya sa iya personal nga mga kinahanglanon sa pagbulig sa iban. Bilang nga tulugyanan akong ginatanaw ang iya kabuhi, bisan ang iya kaugalingon nga personal o kung kwarta man o kung pagkabutang ara sa iya, ginabulig na niya, ginataya na niya sa among nga bulwaton. Ang record makita sa Binuhatan kapitulo 2 versikulo 33 kag 34. Aton ina nga matanaw dira kag inyo matanaw mga pinalangga kung nga makauturan nga iya na personal ang iya nga ginashare sa among nga bulwaton. Kag nagdugang pa siya, Binuhatan kapitulo 20 versikulo 31 hambal niya, busa magbantay kamo nga nagapadumdum nga sa sulod sang 3 katuig sa gab-i kag adlaw wala ako maguntat sa paglaygay nga may mga luha sa tagsa-tagsa. Grabe no, adlaw kag gab-i ang iya nga pagpangabudlay. Marami ang iya nga nahimo mga pinalangga ko mga utod, wala siya naguntat, nagwalis siya gab-i kag adlaw. Do wala ginakutoy nga tao no, ang iya nga pagpangabudlay wala nagaisip sang iya panahon agaman ukon sa gabi man basta sa bulwaton iya na nga ginbuhos ang iya nga kabuhi nga magamit ini sa pagpangalagad. Bisan ginagamit niya ang pagpahayag
sa gabi man ukon sa adlaw na hunungod sa ebulwaton, subong nga manog panit no, ukon nag-ubras ang mga lideret nga mga gamit, kita mong rekorda, buksi sa ikaduwang Tesalonika, kapitulo 2, kapitulo 3, versikulo 8. Amuna ang iya ginaubra, kada gabi may adlaw nga siya nagahimo sining mga butang nga gintugyan sa Ginoo sa iya. Ang pamangkot karon niya gabi sa iya nga kabuhi, kag makakuha kita sang leksyon. Paano naton mapasag-uli ining duha ka kamatuoran? Wali sa gabi kag adlaw. Kag nagahimo sang buluhaton, gabi kag adlaw. Damasab. Mabudlayan kita mga utod no, masami aton nga mahimo siguro pila lang ka bisis adlaw o kon sa gabi naman kon may mga namatyan makawali ka sa gabi sa aga abi kon may ara nga mga selebisyuhan pero ang iya diri may mga binulan kag mga tinuig nga nahimo niya ini nga magpangabudlay para sa Ginoo. Ang panaysayon amo nga sang nagaobra siya sa iya olobrahon, iya ginadugang ang pagbahin-bahin sang maayong balita. Kag sa tion sang Mediterranean sista, makita naton di nga wala sing tion sa pagbaylo. Iya ginapahamtang ang iya mga panyo, kag patadyong, sa pagbungkag, sa mga pagtudlo, kag dugang nga pagsinapol. Amuni ang ginaubra ni San Pablo. Si Apostol Pablo, isa ka manughimo sang layang-layang, kag bugos nga misyonero. Ang word niya nakita ko di total na nga nasurrender niya iyang kabuhi. Bugos gid siya nga misyonero, wala reservation nga may nakita sa iyang kabuhi. Madamo sang mga may palangitan-an nga sing lubos nagapangita nga makapangalagad tapos ang ilabulwaton. Sa masunson nagapatubas ang pagkadismaya bangod sang ila masako nga ilikuton kag nagtuway-tuhay nga mga katungdanan. May mga kaabyanan man kita kang makauturan nga gusto gintani, no? Luyag man magpakigbahin sa pagpangalagad apang ginalandas ang mga pagkadismaya bangod nga nakita ang mga kasakuon, mga nagkalain-lain na tuway-tuhay nga mga katungdanan. Pero si Pablo, nga may mga palangitanan na kaangkon sang sampat nga solusyon, pangalagad kag misyon, samtang nagabuhat para sa iya pangabuhian. Nami siya nga example sa aton panag-on karon mga pinalangga ko nga mga kauturan nga ang iya pagpangalagad kag misyon ginatigayon giniya nahimo giniya suno sa mga pagtawag sang Ginoo sa iya. Si Ellen White nagsulat na hanungod sang sampat gid nga pagtimbang sa tunga sang pagkamisyonero kag pagkamanugpanit. Ari ambal niya sa libro nga makita naton The Acts of the Apostles o kon mga binuhatan sang mga pinadala. Pahina 351. Hambal niya, samtang siya nagaobra upod kay Aquila, nagapakigangot siya upod sa bantog nga manunulo. Wala nagausik sang kahigayunan sa pagpanaksi para sa manluluwas. Kag pagbulig sa tong nagakinahanglan sang bulig, samtang nagabuhat siya sang iya negosyo. Ang pinadala may kahigayunan sa pagkabot sang sahi nga tao nga mabudlay kabuton. Ang iya nga abilidad, ang iya ginhimo mga pinalangga kung mga kauturan, amugin ang pag-usik, no, sang kahigayunan sa pagpanaksi sa manluluwas, pagbulig sa itong mga tao nga nagakinanglan sang bulig, nagabuhat siya sang negosyo at the same time wala siya nagapabaya, no, sa mga kahigayunan nga malabot niya ang mga tao nga nagakinanglan sang iya nga pagbulig. Ang pinakamataas nga tinutuyo sang kabuhi ni Pablo sa tapos nga nagliso siya amo ang pagbantala sang maayong balita ni Hesukristo. Ako nakita ang maayong nga punto sa diri karon nga gabi nga analambot niya ang pinakamataas gid nga tinutuyo the purpose of preaching the gospel bangun na experiensyahan niya ang pagliso sang iya nga kabuhi sing tuod-tuod gid nga himuon niya ang pagbantala sang maayong balita ni Hesukristo. Amun ni gali ang nagamotivate sa iya hindi nga makilala sa kag magbantog sa kundi ang iya nga kalipay kag iya kasadya nga makapangalagad siya bangod nga naeksperyensyahan niya ang pagliso sing tuod-tuod kay si Ginoong Hesus naghatag sa iya sang kahigayunan nga makaangkon siya sang kabuhi nga walay katapusan. Amoy nang maayong balita nga si Hesukristo naghugas kag nagtinlo sang iya nga kabuhi. So ang kahimuan sang iya palangitan-an dugang lang ni nga kahigayunan sa pagtuman sang kabuhi nga may tinutuyo sa pagpanaksi. Wala sing paayway kundi in man ang una sa duwa ang tanan
nahanungod sa pagpanaksi para kay Jesus. Kung mag-ubra man siya sa mga panito, ang iatuyo nga ang mga tao malipay, makapanaksi siya paagi sini. Kung ang mga sundalo itong mga gakuha sa iya mga ginapanghimo, makahatag sa misyon. Amo man ang aton pwede mahimo sa aton mga kauturan nga may kaangay sini nga influensya. Kung hindi malambot sa mga pinalangga naton nga mga ministro, ang inyong mga suki, ang inyong mga abyan, ang inyong ginabaklan, pwede gid kita nga makahimo sa pagpanaksi sa ila kag magapakigbahin kita sa pag-alagad sa iya. Si San Pablo, matawag sa karon nga mga inadlaw nga kinaugalingon nga pagsakdag misyonero. Matawag naton sa guro nga independent sa iya nga ministry. Pero makita naton ang iya bugos nga paghatag sang iya tanan nga mga kusog, iya mga propiedad nga ginhatag sang Ginoo sa iya. Susugot siya sa husto nga bayad sa pag-alagad sa iglesia. Makita man naton da sa 1 Korinto 9:13-14. Apang sa iya kaugalingon, wala niya inigin gamit. Nagbantala siya sa wala sing bayad. Kanami sang iyang ginpakita nga ehemplo mga pinalangga kung mga kauturan. Nagahatag siya sang ginatawag nga extra miles, no? Nga wala sang bayad, wala sang paabot nga kung magservisyo ako, may bultada nga magabalik sa iya. 1 Korinto Kapitulo 9, versikulo 18. Ikatatlo nga bahin, mga pinalangga kung mga kauturan. Ang kapuslanan sang kinaugalingon nga pagsakdag. Anong bintaha sini? Anong mga maayo nga kapuslanan ang maangko naton sa kinaugalingon nga pagsakdag? Ang record makita naton sa 1 Korinto Kapitulo 9, versikulo 12. Mayara bala matuod nga kaayuhan, subo nga kumbuya sa mga patadyong kag mga panyo, o kon pili lang sang paglipas nga aton makita dire. Si Apostol Pablo nagapahayag sang iya pagpili. Ara makita naton diri sa 1 Korinto 9:12. Walay sapayan, wala namon pagamita ining kinamatarong, kundi ginabatas namon ang tanan nga butang agon nga indi kami magsablag sa maayong balita ni Kristo. Ang tuyo gina San Pablo nga indi masablagan ang buluhaton sang magpagpasanyog sang maayong balita. Ang berbo di nga gingamit igkope, ang word nga gingamit ya masablag, nagakahulugan utdon. Si Pablo nga may kabalaka na hunungod sa pag-uswag kag ang kaayuhan sang balita ni Kristo. Pinalangga ko nga mga abyan kanami sang iyayang tinutuyo ni San Pablo nga indi maupangan, indi utdon, indi masablagan, kinahanglan mag-uswagid para sa kaayuhan sang balita ni Kristo. Amo ini ang tinutuyo nga may ara sa iya. Sa karon nga gabi, sa iya nga pagpananaw, sandig sa sagwa nga kagustuhanan ay han magapugong sa iya pagpadayon kag pagpauswag sing madasig sa buluhaton sang Dios. Iya mapaiway ang dalagko nga mga pagpanghangkat paagi sa iya kinaugalingon nga pagmisyonero. Tananto pwede to makaupang sa iya mga dalagko nga mga pagpanghangkat sa iya kaugalingon. Apang mga utod, wala kautod ni. Why makasablag kundi malipayon siya nga nagasakdag sa buluhaton sa Ginoo. Ang pagliso sang negosyo nga mga kahigayunan pakadto sa pagpanaksi nga mga patakaran nga baga pagpaduyog o kung pagpakigupod, ang iban nagapabangod kay Pablo nga nagawali para sa iya kaugalingon. Sa iya nga pagpangabudlay sa iya pagpahayag, wala nagakaibog sang pilak o kung bulawan o kung panapton ni bisan sino. Binuhatan Kapitulo 20, versikulo 33. Wala siya nagakaibog sa mga dangkida o sa aton moderno subong nga panahon, salakyan man ayhan o kung luxury car. Waay! Kundi ang iyang pagpangabudlay, mga pinalangga kong mga kauturan, amugid ang pagwali sang maayong balita nga si Ginoong Hesus nagatanyag sang kaluwasan. Sa iyang pagpangabudlay, wala siya naghatag sang panahon sa bisan kay sino nga masiling nagawali siya sang balita agod magmanggad siya. Wala na nagabot sa iya. Muna madumduman naton sa aton mga manugpangabudlay, sa mga ministro nga mabatian naton sa aton mga professor sadto nga kung magkuha ka sa pagkapastor, wala ka naghandom nga magmanggaranon. Kaya ang imo tinutuyo nga mapasangkad, mapamanggad sing maayong buhat
ang imo ginapangalagaran kag ang imo panimalay. So mga pinalangga ko nga mga kauturan, si Ellen White nagahambal na hanungod sa kaimtangan ni Pablo, may ara siya masanag nga ginpakita nga kapawa bahin kay San Pablo. Makita naton sa Acts of the Apostles, page 349. Ayhan, sang patod nagpangayo siya sing bulig gikan sa iya manugpalamati sa Korinto. Posible man nga nagpangayo sa sang ayuda o kon mga tabang halin sa iya mga ginawalian. Apang ini nga katarungan, iya lang mapaiway. Basi kon ang iya pagkamapuslanon. Pagkadalagan subong isa ka manugpangabudlay, mapilasan sang hindi matarong nga pagpangduwa-duha nga nagawali siya sang balita para magmanggaranon. May ara man sa gali nga maalamon nga pagplastar sini eh, kay base maara ang ginatawag nga ma jealous o kon may mga paghuna-huna nga hindi maayo ang mga katawan nga iya ginapalang pangalagaran. Apang nakita naton mga utod nga honest siya, katama, sincere siya, transparent siya kon sa mga malalon pa ni nga bato, diamante siya sa sikreto man kag sa hayag ang iya kabuhi, makita sang langit kun daw ano siya kasincero sa iya nga mga pagpangalagad. Si Ellen White nagadayaw sa mga paagi ni Pablo sa pagpangabudlay. Si Pablo nagpahamtang sang sulundan batok sa Balatyagon niyan sa pag-angkon sang ginlalang sa iglesia, pagpanugod sini nga ang balita mabantala sing miyan din nalag-on lamang sa itong hilway gikan sa kinanglanon sang lawas nun nga pagpangabudlay. Dugang niya pa sa among sinulatan, subong nga kinaugalingon nga pagpasan sang bulwaton misyonero, indi nagakaulugan nga nabuhinan ang pagkatinugyanan. Waay gid nag-abot sa punto mga pinalangga ko nga mga abyan nga nabudlayan siya o na shortage siya sa mga kinanglanon sang iglesia. Si Ellen White lubos ang pagdayaw sa nagahimo sang layang-layang nga paagi para sa pagpalapnag sang bulwaton sa Estados Unidos. Ato nakita ina ang pagpalapnag bugos nga pangkalibutan nga misyon. Ang labi nga bulwaton dapat mahimo nga kinaugalingon nga pagsakdag. May madamo pa nga mahimo sa malipot nga panahon sang samahimo ko ng mga tao maghulat nga ipadala kag bayaran sang ila bulwaton. Ang pagpangagda sa mga Adventista de la Septimedia sa pagtuman sang ila katungdanan dira sa sur nga bahin sa pahina 2 sa sinang libro, amugin ang pagawali, ang pagsangyaw, ang pagpahibalo sang maayong balita. Amo ining aton misyon sa bugos nga kalibutan nga iwali naton ang maayong balita, ang evangelism, ipatigayon bisan sa online ang aton nga care group, pwede mapatigayon sa aton nga mga ara dira sa aton nga mga platforms, pwede gid nga aton ina kalalipayan virtual man na o kung Zoom man na o kung Messenger man na sa iban nga klase sa mga pamaagi nga kita makahimo sa pagpangwali. Ang kinahanglanon sang magsanyog tagtingog ng kumbuyahan sa mga patadyong ng mga panyo, mahimo nga kinanglanon sa pagdala sa may punoslanon nga pagtubo nga aton ginapangamuyo. Kung ila na ginhimo ni Pablo atong mga panyo tuga patadyong, subong garo, pwede naton nga himuo na aton smartphone na abe o kung ang aton nga mga computer o to laptop naton nga may mga platforms dira nga makahimo kita sa pagpaumpaw kag malipay ang imo panimalay, membro sang imo panimalay, makahatag ikaw sang minsay nga mapalig-on ang ilang mga pagtuo sa piyak sang pandibig, mahimo sila nga may kusog kag makaangkon sang kaalam gikan sa langit. Kanami mga kauturan, sa pagtapos sang aton nga pagtuon, ang konklusyon gintugutan ni Pablo ang tulumanon sa pagpurma paagi sa iya palangitan-an kag kabuhian. Iya palang abuyan, iya palang itanan, kanami sang iya nga tulumanon. Nagahulag sa iya kung mayara siya kay giyunan. Sa tulumanon, wala siya gapabaya, wala siya nagapahinay, nagapugong, kundi nagapadasigid, kung nagapasangkad. Hindi sa negosyo nga kahigayunan, ano nga kusog ang nagaduso sa iya sa likod sang iya mainantuson nga espiritu. May ara sakripisyo, may ara nga pagsalikway sa iyang kaugalingon. Iya ini nga ginpatigayon. Ang record makita naton sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16 hasta sa 18. Si Pablo nagapabangod sa masunod nga pangatarungan sa iya mga hinimuan. Makita naton dira nagpakilala nga may paglugos, pagpi o kon pigo pigoson, buo silingon nga indi siya makapalagyo
sa iya katungdanan sa pagwali, bisan pa nga ginabayran siya nga manughimo sang layang-layang, wala tuya rason, hindi tuya balibad o kon pamalabag nga hindi siya makahimo sa pagwali, bisan nga ginabayran to sa ginaubra niya to nga mga layang-layang, apang wala gid maguntat ang iya pagpangalagad sa Ginoo. Sa karon niya gabi, sa diin man, naghambal siya, nahanungod sa iya, may utang sa mga Grigo, kag sa mga Barbaro, sa maalam, kag sa way alam. Iya ginapabalo ang kamatuoran, ang kabangdanan sa paglugo sa iya mo ang gugma ni Kristo. Ikaduwang Korinto kapitulo 5 versikulo 14. Ang nagabuyok sa iya gali mga utod, no? Ang word niya ginagamit dito naglugo sa iya or nagpilit nga ado amugin niyang gaduso sa iya nga magpangalagad sa Ginoo. Bangod sang iya gugma nga nabaton dira kay Kristo. Kun ikaw isa ka matutong nga tulugyanan, wala ka nagaisip sa mga pagpangalagad sa mga katawan. Kun mayara ikaw kahigayunan, ang imo nga pagpangalagad ang nagabuyok sa imo, amo ang gugma ni Ginoong Hesus. Ginkilala nimo siya nga siya imo manunuga, ginkilala mo siya nga siya nagahigugma sa imo, napatay sa dito sa cross, ginhatag niya ang iya kabuhi sa imo, amo inang nagduso nga nagmatutom siya sa pagpangalagad bilang manugpangabulay sa pagwali sa maayong balita. Way sa ginakutoy, way sa ginakapoy, ginahalad niya ang bugos niya nga kabuhi sa iya pagpangalagad. Sa karon niya gabi, ang iya bag-o nga kinaiya wala nakilala. Amo ang patubas ang bugay sang Dios sa mga tawo nga iban nga nagatan-aw sa iya na tingala sing dako. Niya nagwali siya sa walay langan. Gabi kagadlaw, waay sang makapugong sa iya. Siguro sa aton karon nga panahon, wala sang may makapugong. Ang COVID, hindi makapugong. Padayo ng pagpangwali, padayo ng pagbaton sa mga tao sa kay Ginoong Hesus, paagi sa Santos nga bautiso, ang paginusol kag ang pagtalikod sa sala, ginapatigayon. Sa karon nga gabi, samtang ginahimo niya ang palangitanan nga hilimuon, ang pagwali, amo ang pagtuman sang iya palangakuan. Sa pagpag-ambit sang balita sa wala sing bayad, pagpanghiwala sang kaugalingon sa anuman nga bulig, ang iya kabuhi ni Pablo mga pinalangga kong mga kauturan. Si Pablo naglapaw sa iya katungdanan, lapaw sa pagtawag sang katungdanan. Iya ginkabig ini nga pinakadako nga padya, kahigayunan nga indi siya handa sa pagpaiway. Mga utod, ang iya handong nga makalambot sa Roma, sa iban nga mga lugar, nga iya mapalabot ang gugma ni Ginoong Hesus, iya nga napatigayon kaupod sa mga magamo ini nga mga kumbuyahan nga iya nga napakigbahinan. So hindi madamo ang gintawag sa pagbiya sa ila palangumnan o konsikta o kung sa ila palamugnan sa imo abida nga ginatrabuhan kung gapangumamang ka kung sa imo da nga nagapangisda, no? Amo man na imo palangabuyan, walay sa payan. Tanani nga patubas ang iya walay tupo nga gugma. Amuning aton nga pagsabat, aton ginaalay-ay sa Dios ang katapusan nga tulumanon sa pag-uli sang ikapulo, paghatag sang nagakaigo nga mga halad, kag paghatag sang aton mga pag-amot, mga alamutan. Amo ini ang aton nga pribileyo kag kalalipayan, magpanumdom karon paano mo mapahito ang imution sa paghimo sa imo kaugalingon nga kinahanglanon ang pag-alagad sa pagpanaksi. Kung may ara ikaw na baton nga pagpakamayo sa Ginoo kag nagliso ang imo kabuhi, kung ano man ang may ara sa imo, hindi magkalipat nga unahon nato ng Dios, hindi lamang sa mga bahin sa mga ikapulo, kundi bisan sa paghatag sang mainalwanon sa aton nga mga pag-uli kag paghatag sang mga halad, kag bisan pa ang pagbuylog sa mga alamutan nga may ara ang iglesia nagakinahanglan. Isa ini sa mga pamaagi na nakita naton, si Pablo nagpasaka sang kumbuyahan bisan pa sa mataas nga tinundugan. Subo nga dulungan sa palangitanan kag bugos nga misyonero, may ara nga palangitanan, palangabuyan sa piyak nga bahin, misyonero. Nagatawag bala ang Dios sa imo sa paghimo sang mas madamo pagid? Nabatsyagan mo bala nga ang Ginoo nagatawag sa aton nga mapasangkad pagid, mapadamo pagid ang mga paghimo sang iya mga buluhaton sa sining aduta. Karon nga gabi,
nga hindi ka magpamalandong sa pagliso sang imo mga kahigayunan sa palangitan-an pagkadto sa pagpanaksi nga panalgan. Sa isa kapulong mga abyan, magasaka naman kita sa another nga lintang sa aton nga pagpangalagad. Makapanghuna-huna ka nga hindi lang pangabuhi, hindi lang pangita kwarta, kundi may misyon ang Ginoo nga ginapaalinton sa imo, nga imo kag akon pagapakigbahinan. Ano bala ang aton sabat sa iya nga gugma kag sa iya kaayo sa aton? Ari kita sa panag-on sang katapusan, sulim ni katama nga adlaw sang katapusan. Ang unang Korinto kapitulo 9, basahan ninyo, you have to reread that again and you will see ang pagtawag sang Ginoo sa imo kag sa akon may ara gid katuyuan nga ayari kita dere. Karon nga gabi, imuon naton liwan ang pagpakigsaad sa Ginoo nga ako nagasaad o kung ikaw magasaad karon nga gabi sa paghalad sang isa ka adlaw o kung gabi man sa kada simana sa pagbuhat sa Dios. Pwede bala naton inahimuon nga saad, Ginoo, may ara pito kaadlaw akon ginagahin ang isa kaadlaw sini o kung isa kagabi sini sa pagpanaksi sa iban, pagpalapnag sang maayong balita sa iban, pinaagi sa pagtuon sa Biblia. Kanami mga kauturan, kabay pa nga amun ni aton saad, ari kita may pribilehiyo pa. Kung wala pa ni mo matilawan ini, mangayo kita sang bulig sang Ginoo, magahatag siya sa aton sang bulig, tagaan niya kita sang kaalam, makahimo kita sa pag-share sang maayong balita. Madamo subong ang ginauhaw sa pulong sang Ginoo dire sa aton opisina, siling sang aton mga sekretary, ang Biblia daw hot cake lang. Why na subong kay madamo sa mga tao nagabalakal kay gusto sila magtuon sa pulong sang Ginoo, gusto sila magbasa sa pulong sang Ginoo. Himuon naton karon nga gabi ang pagpakigsaad. Kun indi ikaw makakadto sa ila balay personal, gamita ang imo nga smartphone, gamita ang imo laptop, i-share ang pulong sang Ginoo ay hands on o kung sa gabi man sa ginagmay nga pagi care group mga pagtipon kag iban pa o kung kabilugan nga pagdala sang mga katapo sang mga abyan kag mga membro nga ara sa imo panimalay o kung sa iglesia. Madamo gig nga salamat nga amo ina ang imo saad. Kabay pa nga aton maangkon ang katumanan upod sa bulig sang Ginoo nga kada adlaw magahatag kita sang unagid sa iya. Kag sa bugos nga semana, makahimo ka sa pagpanagilot nga may isa ka kadlaw nga makabisita ka sa imo panimalay o kun abyan, makashare ka sang iya mga pulong paagi sa pag Bible study o kun pagsaksi. Madamo gyud nga salamat sa imo pagpamati sang iya mga pulong. Ako magapangamuyo sa imo upo sa imo panimalay kag sa tanan nga nagatan-aw sini nga magmalipayon kita sa piyak nga nagapangabuhi kita dere. Ayhan doktor man ikaw, ayhan maestro man ikaw, ayhan engineer man ikaw, ayhan abogado man ikaw, ayhan mangunguma man ikaw, ayhan mangungisda man ikaw, kung ano man ang bulaton nga may ara ikaw, karon nga gabi maghimo ka sang pagpakigsaad nga mapalapnag ang maayong balita, mapadali ang pagbalik sang Ginoo. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan, kalipay namon ang pagpamati sa imo mga pulong. Nakita namon ang kadasig, ang buluhaton nga ginhimo ni San Pablo. Indi namon masarangan kung sa amon lamang kaugalingon. Apang sobra-sobra ang imo ginpakita nga gugma sa iya kag bisan pa man sa amon. Nga ginahimo namon ining mga buluhaton bangod kay dako-dako gid ang ginhimo mo sa amon nga kabuhi. Sa pila ka mga tion nga kami nangin maluya. Sa piyak sang amon mga kasalanan, imo kami ginhigugma kag ginpatawad. Kagamo ini ang nagabuyok sa amon nga mga kasing-kasing nga magapagamit kami sa imo buluhaton. Amay palihog patawara kami. Lisua ang amon mga kasing-kasing, baguha kami, tugaha sa amon ang bag-o nga kasing-kasing nga magasilabo ang imo gugma nga amon na baton dira sa imo kag indi mapunggan. Magalakat kami, magahimo kami sa paghatag sang mensahe kag pagpanaksi sang imo ginhimo sa amon kabuhi. Kaangay sang ginhimo ni San Pablo, bisan pa sa iya nga pagnegosyo, bisan pa sa iya paghimo sa mga layang-layang, wala sa payan ang iya kabuhi nangin isa ka matutom nga misyonero. Salamat gid nya karon nga gabi. Amon ginasaad nya kami magapagamit sa imo. Magagahin kami sang isa ka adlaw o kung isa ka gabi
nga makahimo kami sa pagpanaksi. Amay, akong ginabayaw liwat ng akong mga kamot. Ang otoridad nga imo ginhatag sa imo alagad gikan sa langit, ako nagatuo nga masangkapan ang imo pinalangga nga mga katawhan, ang mga pinalangga ko nga mga kauturan nga nagasunod sa pagtanaw. Nga karon nga gabi, hindi lang coincidence nga nakatanaw sila o kung nakapamati. Nagatawag ikaw sang mangin kaangay kay San Pablo nga wala Ginoo sang pagpugong sa kaugalingon, wala sang makasablag. Magahimo gid sa pagpanaksi sang imo dako nga gugma. Buligi kami nga sining panag-on sa katapusan, mapasanyog namon ang maayong balita, ang tatlo ka mensahe sang mga anghel nga kami nagatuo, kami na ang imo gamiton sining katapusan nga henerasyon. Salamat gid Amay nga ikaw nagamit sining Hope Channel nga mahimo sa mga Facebook page, matan-aw ini bisan sa YouTube, nga diin ang amon mga pinalangga nga mga abyan mangin kabahin sila sa pagpasanyog sa maayong balita, agudto nga mapadali na ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Makapauli na kami tanan sinang ginarian nga imo ginaman para sa mga matarong kang nagahigugma sa imo. Salamat gid sa imong pagbindisyon sa akon mga abyan nga nagatan-aw karon. Ayuha kami kung may ara kami lawas nun nga mga ginabatsyag nga balatian o kung mga kasablagan. Himuwa ang pag-ayo karon nga gabi sa amon espirituhanon, agudto nga mangin kalalipayan namon ang pagpagamit dira sa imo bulwaton. Salamat gid sa imo pagbindisyon sa amon nga tanan nga maaman kami sinang malapit ni mga pagbalik, makapauli na kami sinang langit nun nga puluyan nga imo ginaman. Sa ngalan ni Kristo Hesus nga amon maluluwas. Amen. Madamo gid nga salamat mga pinalangga ko nga mga abyan. Happy Sabbath sa inyo tanan. Kabay pa nga may ara kita, maayo nga katulogon. Kag buwas nga adlaw makahimo kita sa pagsimba sa iya. Ang iban sa aton siguro makakadto sa simbahan, ang iban magatanaw online sa aton nga panimbahon halin sa Sabbath school, asa sa aton nga EY sa paghapon. Kag buwas liwan sa gabi, kita nay kita the same hour alas 7 sang gabi. Akon kamo ginaagda sa pagtanaw kag pagsaksi sang aton Stewardship Revival nga ini makahatagid sang pagpakamaayo sa imo, tub-tub gid sa adlaw sang pagbalik sang Ginoo. God bless. Thank you for watching and good night.